RMN's Deworm Valentine ginlunsad sa Santa Barbara Central Elementary School. Ang Radio Mindanao Network DyRI sa coordination sang Rural Health Unit Santa Barbara nagpatigayon kaina sang aga sang Deworm Valentine nga isa ka programa sa pagpurga sa mga 2,287 ka mga kabataan nga mga estudyante sang Santa Barbara Central Elementary School. Sang nagligad na biyernes, ginbisita ni RMN Production Director Tecson kag DT Joy Hiner si Rural Health Officer Dra Camilla Lellis Tremucha kag ginbilinan sang kapin 3,000 ka Mebendazole tablets para pangpurga. Ginsiling ni Emerson Labriaso, ang News Director sang RMN Iloilo, nga kapin sa 20,000 ka mga estudyante sa probinsya sang Iloilo kag kapin 310,000 sa bilog ng Pilipinas ang mga benepisyo sa sini nga programa. Tutuyo namon diri sa RMN nga diri sa Iloilo, ang target namon 20,000 ka mga students ang amon nga mapurga. Nationwide 310,000 ang amon nga target nga mapurga. No? So amo ina nga ang pagpulipid namon sa inyo mga kabataan. Kay man ginagapig namon kamo nga mga future leaders sa aton nga nasyon, sa aton nga banwa diri sa Santa Barbara. Sa ceremonial program nga ginhimo sa covered court sang SBCES nga gintambungan sa mga estudyante, mga maestra kag katapo sang RHU, ginhambal ni Dr. Sucaldito ang Rural Health Physician nga importante gid para sa bayad nga panglawas kang mga kabataan ang pagpurga kay sila ang madali malatnan sa mga parasites pareho sa mga lugay ukon bitok. Nga ang mga kabataan din, ang tapugit ang aking target na hataga natin sa uno, sa impasay sa deworming. Ako rin na-mention kayo na kamo ang high risk, na po ang risk group, nga kamo ang mag-detect sa mga napipaligid ng mga intestinal parasite. Yang po isang taga-sinigulang ang tao, si develop na sa kaya malawas ang pambato against sa mga parasitic intestinal parasite. So paging mga adult na, less ang risk na magka-intestinal parasite. Aton na sayran paagi kay Ma'am Tecson ang SBCES Teacher Coordinator para sa ikayong lawas nga ang una nga pagpurga sa mga estudyante natigayon sa bulan sang Hulyo sa nagligad na tuig kag ang ikaduha nga pagpurga sa mga kabataan sugod tulad tubtob Pebrero 23, 2012. Dako gid ang pasalamat sang bag-ong number 1 radio station sang Iloilo, ang RMN DyRI sa katapo sang SBCES nga ginpamunuan ni Principal Rex Victor Gardose sa RHU sang Santa Barbara kagay Mayor Doc Dennis Superficial sa pagpadayon suporta sa mga programa para sa ikaayong lawas. Pagpurga sa mga estudyante sa Santa Barbara Central Elementary School, ginapadayon. Boboy Sucaldito, ILU, Santa Barbara.